Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Afternoon edition. Action Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:54. Sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato sining mga kaaksyon, suki nga tagparabati, tabok sa Gatagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kuto Barabutan sa ato sining broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation Pet sa 7. Sa Biyernes kapag pangalaga sa inyo sili nga palatuntunan sa kinanda, liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa aton news team sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, balita sa tag sa dinasili ka mga areas of assignment, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Ang ini nga palatuntunan opdan man sa aton sining nga mga action men sakay sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. Ibaloon ta naman karon ang sitwasyon sang Bacolod kung trapiko ang pagamaran sa report dugay-dugay ni Action Dale Salazar. Temporaryo nga nagpungko sa trono ni Action Jan Diaz. Back to back sa atong nga piloto Action Nino Bugida. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Opo diri sa aton nga IT expert, aton nga sparring partner Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñala. Sa kinandang ng inyo sinalagad ang korman sa sininga palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation. Sa kala ni Loverboy Action Marlon Hinavaya, talos na ako diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin isa ka oras, 3 ka minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Manaya-naya ang lakas ng panahon karon nga adlaw diri sa siyudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Although nga hindi kinaton kung kaisama ibitar may mga paggulugalom ang pila kabahin sa aton sinig kalangitan. Pero sila sa pag-asa wala kita sang weather disturbance. Way kita bagyo, way kita LPA. Nga na-monitor ang ato sini pag-asa. Padayon ang ato sini nga randa di kag walda-walda. Pero, kusyon lang. Ekstra nga paghalong
Ara gyapon ang pamahog sang COVID-19. Ilabi na gid ining si Omicron variant. Ado amo ini naman ang nagpasaka sang hilanat kon COVID cases 19 ang pagambalan sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Grabe ang pagtimbuok sang kaso sang COVID-19 sa pagpati sang mga health expert. Dala ini ni Omicron variant nga nakahatag sang dako naman nga problema kag halit sa aton nga ikaayong lawas, especially sa aton naman nga ekonomiya. Tungod sa instrikto naman nga pagbalik liwat pagpatuman sang mga health protocol, ilabi na ko ng isa ka lugar, ang isa ka probinsya, ang isa ka banwa o ang isa ka syudad, ang isa ka riyon, mapaidalom sa alert level 3. Amo ning mga pagbasa sa aton sini nga mga health expert. Kung nga ang nagsaka ang kaso sang COVID-19 tungod dala ini ni Omicron variant. Ini lang adlaw mapati kamo sa bilog nga Pilipinas. Ini lang adlaw ang bag-o nga kaso sang COVID-19 nagpatak sa 21,819. Konsumahon mo total sa bilog nga Pilipinas may ara na kita 2,910,664 ka mga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. 9.2 million cases sang COVID-19 sa kabukusan sa aton pungsod Pilipinas. Pagkatapos katigin dugangan niya ini karong adlaw sang panibago nga kaso 21,819. Grabe, no? Hindi na expectar pa kani sa pila ka mga health expert nga base sa masunod nga mga inadlaw, sa masunod nga mga binulan, base magpatak ni sa sobra 30,000 naman kada adlaw. Ay sus, pura suray, pura gaba, pura usog, pura hiwit. Dugangan para sa mga naga-laptop kung kaysa nga fake news man. Yung daong tao do nagbalik naman sa nervyoso. Amo na nga subong ang aton gobyerno wala untat ka nagapamakuna. Kag ato napiaran nagligad nga mga sinimana, inila nga simana actually sa pagkadamo na nga nagpabakuna. Indikasyon nga ti ang tao siguro naka-adapt na gid man bla sa mga tao nga sadto wala nagapati sang virus. Ang wala gid pag-agi pabakuna since ka nagtuhaw ang COVID, subong nagmatumato na sila pabakuna. Ang akon nga personal nga suspitso, nagpabakuna na sila tungod ang gobyerno nga sadto pa mo ning ginakomentar ko nagligad pa nga binulan, nagligad pa nga mga tinuig nga siling ko maabot ang tiyempo nga ang gobyerno matak-an na paayon sa tao kag maghimo sa pamaagi nga base amo ini ang magtulod sa ila. Kaya suspitso ko base amo ini nagtulod sa aton nga mapumuluyo nga mapabakuna kay hamba sa presidente ang hindi mabakunahan, hindi makagwa sa balay. Pinorderan niya gani ang mga barangay official mo, mga barangay kapitan, na pwede nyo na maristo ang mga constituent yung nagapakatig-ang hindi magpabakuna. Ini mga tao ni puwera niya sa nagpa-second dose kati given naman niya mong puri na mga first timer bla since ka nagtuhaw ang virus sa COVID-19 may kagi pabakuna so muna pabakuna na sila. Ang classic sample sa duwa to ka barangay sa
Banwa sa Calatrava, dumduman yung report kagabi in Action Nerson sa Action Night Patrols Program ta. Na may duwa to ka barangay kapitan nga since nagtuhaw ang COVID-19, why gini nagpabakuna? Ining duwa ka mga barangay kapitan sa duwa ka barangay sa Banwa sa Calatrava. Pero sa Miyerkules kadlaw, napilitan sila magpabakuna kay hambal ni Mayor kung hindi ka mo mapapakuna, hindi ka mo mag-upod ka magpatigayon sesyon sa barangay nyo. To the extent nga basi mag-abot sa punto kung magkayuhan, kaya may mga pagtilipon-tipon, hindi ka mo yung pasudlon, kaya mo yung barangay kapitan yung duha, sa duha ka barangay sa Banwa sa Calatrava, wala ya nagpabakuna. Ahay ta duha ka kapitan, pobre, ay nadagon-dagon man sa vaccination center to sa Banwa sa Calatrava, ho. Kaya may iba man to sila ng mga sumulunod, mga barangay kagawad, na way man nagpabakuna, di nagpabakuna na lang. Siguro ginabasa man nilang statement sa presidente, na doon nainit na presidente. Nagimanduan ang barangay official nga aristohon ang mga constituent nila nga nagpakatiga kay di mapabakuna. Ti niya siguro ng ugada kula itong duha ka kapitan nga nagpabakuna sa duha ka barangay sa Banwa sa Calatrava. Posible ang duha ka kapitan to aristohon sa iya pumuluyo nga nagpabakuna niya. Ang guwa pa ito, masuli ang sitwasyon. Antes sa barangay kapitan ang mag-aristo sa pumuluyo. Yang pumuluyo, yan mo yung mag-aristo sa kapitan nila kaya nga wala nagpabakuna. Kita mo dito sa Luzon, sa Metro Manila, may mga trabahante ito yung nag-decider ang ilang employer na hindi sila pagbatunon kung hindi sila kompleto makapabakuna. Kasi kung hindi lokpan, hindi magiyo. Kasi lang, wala man na. Sugid-sugid ba na. Wala man na tupa, di karo kayo nagtupa. Di kundi, pilitan man sila, nan. Muna silingko. Ini lang nga mga sinimanaw sa aton nga mga vaccination center di sa dalagko nga mall diri sa Bacolod, even ang aton nga mga barangay, uy, nagdamo na tana ang nagpabakuna. First dose. Puro na ti na educate na gidman sila guro, kag siguro ti sa dalayon nila pamati sa radyo, basa, periodiko, lantaw, TV, ti ba siguro na ginabulo balansi man nila siguro ano matabo sila. Isubong may mga booster shots na agi na patigayon. In fact, inila nga hapon ang Negros Press Club nagpatigayon sang booster shots sa bulig sang AOC kag sang aton sini lokal nga pamunuan diri sa may syudad sa Bacolod, Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Erced Pamilyara, mga city council ato sa Bacolod, mga taga-EOC, nagpatigayon sang booster shots sa mga katapo sang print, broadcast, kag television media sa Negros Press Club Office. Pfizer to kag Moderna ang intublok sa luyag magpa-booster shots. Congratulations sa aton presidente sa Negros Press Club, si Toto Ives Montisilio. Congratulations, gid. Muna mga maayong mga opisyal nga ginalantaw kag ginaulikid ang kabaro is trabaho. At hindi man malipod sa aton pumuluyo mo kung ano ang trabaho sang media. Labi na gid kati nagahilapit na sa local kag national election, no? Di para nga ba depensahan man ang media nga mo nagadalas ang balita sa aton pumuluyo. Dil pa kamayo sang presidente sang NPC nga ayoon ang LGU, ang AOC nga sa kutob may duha na ka doses ang vaccine, pwede nakapa-booster shots o ay gid gindingot sang LGU sang Bacolod kag AOC ang ayo
sa presidente sang NPC nga si Ives Montesidio. Mga salosobra 50 ka mga katapos sa media ang nabakunahan kompleto booster shots diri sa may syudad sa Bacolod. May mga salosobra ti nalaman ang mga kabataan sa mga media ilang mga pamilyaman. Hindi ka nami. Damo na sa mga barangay ti wala pa gid man so far kita nabatian nga may booster shots nga mas tabo. Pero sa mga malls naton diri sa mga vaccination center ato sa Bacolod nagligad pa kami naglaw, may mga booster shots na nga nagakatabo. Kung ligwa man lang kamo kag ligwa man ang lugar, why not nga hindi ka na mapa-booster shots kung naka-second dose ka na? Bagay ti after 3 months pa man mo, baway na kompleto mabiyang imong vaccination. Ang katapusan mo 3 months sabi, ti after 3 months pwede ka naka-booster shots. Congratulations sa pamunuan sa Negros Press Club. Ali sa presidente, vice president, papanaog pakadto sa mga board of directors sa Negros Press Club. Congratulations for job well done. Amo na iya. Te, sa wala pa nakapabakuna, ambot sa inyo da. Hindi nyo na paghulata pa na magulihi ang tanan. Subong pa lang, again and again, ginasulit pasangkaran nyo ang inyo paminsaron. Dipensahe ang imo kagalingon, plus dipensahan mo man ang imo bilog nga pamilya. Muna siling ko, hindi nyo man ko kaisa mabasol ang aton gobyerno nga maghimo sang drastic action. O sa bagay, ang ginahimo sa aton nga gobyerno, hindi ba na nakalapas sa tawhanon nga kinamatarong? Because we're talking about national emergency. National health emergency. Nga kinanglanon gid ipatuman sa gobyerno. Kaya ang gobyerno nagadepensa sa tao ya. Kung isang tao, kasi waslik poder man, yambutan na sa inyo, ang gobyerno nagapalapit na sa inyo. Kaya instead ka magsaka sa balay nyo, para lang kamo mabakunahan, tapos kamo yan, hindi pa mababakuna, ambot sa inyo. Muna sila ko kung matabo sa inyo man pamilya, hindi nyo mabasol ang gobyerno. Kung may dapat gidman basolon ang inyo kaugalingon. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:11 na. Ano ang mga balita nga bantayan nyo? Dugay-dugay report gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang pila ka mga update balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Action Ed Dinaboso. Dugay-dugay. Ang balita naman gikan sa New Government Center, dalon ni Action Art Hupon. Ini nagwa bala nga report angot sa alert level status sa Bacolod. Kasi buong nagalagaw ang fake news ng Bacolod. Kung padalom sa alert level 3, why pa na confirmation ang Bacolod sa gihapon nagapabilin alert level 2. Kung may matabo gid man nga alert level 3 sa syudad sang Bacolod, ang announcement na magagikan sa National Interagency Task Force. Tining alert level status sa Bacolod, situational report pa malang iniya. Alin ini sa Department of Health sa Region 6. Again, suliton kung official announcement niya, kung ipaidalog man sa alert level 3 ang Bacolod, no less than ang National Interagency Task Force. Ang DOH Region 6 situational report pa lang niya ang ilagin palayag na pwede mapaidalom sa alert level 3 ang syudad sa Bacolod. Klaro? Ang mga balita sa nasyonal, ni
May parte sa malipot nga quarantine sa fully vaccinated health workers ginatun-ana sang Inter-Agency Task Force. Armed Forces of the Philippines Chief Sintino positibo sa COVID-19. Ang Bureau of Quarantine ma-file separado nga kaso batok sining poblasyon girl bla ni nga si Madam Chuwani bla. Angot sa quarantine French ni sa piya kabahin Pilipinas nakasecure sang 8 milyones dollares nga loan para sa COVID-19 booster shots. Pila lamang ini sa mga dulod-dalag ko nga babalita sa nasyonal. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:14 na. Check tayo ato sa nga Patrol 2. Ato sa Coastal Patrol di Baluonta ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod kon trapiko ang pagabalan. Yari si Action Dale Salazar. Dale. Yes, mayong hapon, actionary kag sa aton sining mga kaksyon nga naka-tune in subong sa aton sining nga pagpangalagad. Mayong aton sining nga panyempo, actionary ka. Yes. Subong Friday afternoon, no? Doko nami ilang libot dito sa may syudad sa Bacolod. Nga mo ni ang panyempo na ito actionary nga hindi mo ba kinanglan nga mag-worry, nga magbit-bit ikaw sang extra dira nga payong, extra dira nga jacket, kay kung magbit-bit ka actionary ka payong, makadto ka sa mundo ka, budlay bala. Kasagay kaya bla bit-bit bago dahil mo man sila ginabantayan nga basi mag-ulan, magtulot-talit. Pero subong nga Bernes ang hapon, okay, kita nga itong sila nga paniyampo diri sa Maya, syudad sang Bacolod Action Erika. Matapos ang holiday season, Action Erika, sa ito na patsaga natin ang bulubugat nga nakasang traffic pero subong doon naghahagan-hagan na gidmana. Ang traffic situation diri sa Maya, syudad sang Bacolod doon nga mambal natin moderate ang lakas ng traffic ko diri sa may downtown area. Subong Friday afternoon Action Area, kaya actually diri balas ang mga putasan before Action Area diri. Muna subong may mga motorsiklo na, mga salakyan nga gina-parking sa tinanga area Action Area. Kaya kung December dahil niya ti, vlog, gina-utilize ang aton sining mga palibot sa Bacolod City Public Plaza bilang mga parking lot Action Area. Pero subong nagtapos na ilas sining baligyan ay diri sa may along Dalan Gonzaga Action Area. At least may mga may mga lugar na kumbaga para parkingan sa pila ka mga pribado nga mga salakyan nakip na diri ang mga motorsiklo Action Erika. Kag ginapaabot kati sa masunod nga mga nadlaw basi matapos sa maning mga kontrata sining mga nagabulobaligya pa sa may tubangan sa San Sebastian Cathedral. Lakip man diri sa may Dalan Gatuslaw dira sa gihapon sang Bacolod City Public Plaza Action Erika. Para at least bala ang ginaparkingan before sa mga salakyan at least balik dira sila para at least malasan Action Eric ang traffic labi na dira sa may downtown area nga makabig sa pinakasako nga mga dalanon diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric. Diri lang sa may tubangan sang Gaisano Grand Mall diri sa may Gaisano Mainte doon nga may portion isang dalan nga ginakayo pa Action Eric nga tugtog karonti may ara lang sang gamay diri nga barikada nga gintakam ang aton sining Bacolod Traffic Authority Office dira sa may Dalan Luzuriaga Action Eric kay may ongoing diri sa bong ang road construction diri sa bahin sang downtown area Action Erika. Diri sa may bahin sang Dalan Lacson full force diri nga aton sining mga traffic enforcers kag padayon man nga gina-manage ang lakat sang traffic do nga functional diri ang aton sining mga traffic lights sa sining Dalan Action Erika subong Biyernes sang hapon kag syempre Action Erika subong 2022 ang iban diri naton nga mga kauturan ang iban diri naghahambal nga sa 2022 lang ko yung matabakuna. Ano ko no? 2022 lang siya ang pabakuna. Ti subong ti dito naman. Ati mayo Action Erika daw kung mag-aamo ng ila sining nga handong. Ngay iban to ang iban to pa sang 2021 di ba pa lang 2022 mas maganyat na gid sila. Ati mo na guro deal ang kuan amo na ni guro ang resulta kay to ko damo naging sina pabakuna sa first dose. Damo. Nakakapyar ka? Damo gid. Damo ang nagpapakuna sa first dose, ikumpara mo sa mga second dose ni Action Dale? Kaya bisa dito sa may 24 hours nga vaccination dira sa may Jollibee East Action Eric ang tao nagapila na. No tungang gabi kag kahapon hasta lang sila
gabi Action Eric, wala sila Kapon gani kuno del tuod na kadto kinulang ang baksin sa Bacolod kuno kapo kito temprano pa do naubos na. Base Action Eric, kay subong hindi tanan yung mga vaccination site na gano'y nag-operate like kung during lang yung national vaccination drive, na simultaneous ang pag-operate sa mga vaccination site. Pero kung regular days Action Eric, do damo ang ato sing vaccination site pero hindi tanan ang nag-operate kag depende sa schedule at availability man sa COVID-19 vaccine. Kapon gani kuno ras 10 pa lang si Sakamboli kuno ubos na mo. Namula Baka may kilala kung ang bata tani ipabakunahan niya. Ay, pag-abot na tana, ubos na. Oo, tibot silingon, damo gid nagpabakuna. Kag ini mga nagpabakuna, daw halos mga first dose kay kalabaran nagsundel. Di possible Action Eric, resulta man sa mga pagwabala mga balita sa aton sining mga opisyal like mga DILG nga base ipang restrict no ang movement sining mga unvaccinated. Kapag may kanamersa ni presidente nga tanan na ang barangay opisyal pang arestohon nilang mga konstituwen nga wala ka pagpakuna gagwa-gwas balay nila. Dili sa syudad do kahalog-alog pati base sa makibot lang ta sa masunod nga mga inadlaw. May mga additional nga measures like dito sa may Tabok Action Direct sa may Iloilo City. Ang report sa Action Radio Iloilo kung wala kaya vaccination card magsulod ka sa mall. Mga government offices isagwa ka lang. Hindi kaya kasulod kag makalibot-libot yabi sa mall Action Eric base bala i-adapt man bala diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric. Hindi na i-action deal matabo hindi na imposible nga matabo di sa aton. Correct. Believe me, kati, amo na slim lang ati, kati pinsat, sa na bakunahan na ya, ang wala ka pa bakuna, ka pinagusto lang. Correct. Kung unfair Action Eric, ngati, amo na bala, ginatinguan natin nga maprotektahan na bilang isa ka community, at kung may pasi di Action Eric, di pasi ikaw kaya ang dasig, gablat tapikan. Ang tanang ginahimo na sa gobyerno, ang gobyerno kasaka na sa balay sa tao para mabakunahan ka, pero ikaw hindi ka mangyapon. Amo gid Action na Erika. So ibanti mayo man nga never too late pa no nga mag-avail sa COVID-19 vaccine kay subong libre pa lang. Amo pa na dila to bantay basi pila kadlaw may bayad na. May bayad na. Basi pa lang Action Erika. At subong may mga inas kita nga mga COVID-19 vaccines dapat i-take natin ng hindi nga chance or kay gayinan nga magpadulong sa Kabati na ko na sa huni mo na sa motor mo do sa into ka nga pata. Sa into wala ka. Do into ka nga pagpugaon mo yung gasolinador. Tubangan ka ba wala ba to helmet guys? Hindi ka man helmet o may kabalo may motor mo stopad mo sakay sa patrol. Kabati na sa huni nga muna. Inalo do kami na laltao. Pati kag gawin ba Action Eric sa COVID-19 na vaccination dito sa may syudad sa Bacolod. At least nagkapasalamat kita sa mga vaccinators natin mga vaccination team sa Bacolod DOC. Amot kilala mo to kay na nag-tublok to sa Moderna kana sa mga operat na sa video. Yes. Sino to? Dr. Yap. Dr. Yap? Dr. Yap. Congratulations kay Dr. Yap Namin na kay Dohanos lang observation ng sang nagpa-booster shots bala dyan. Del. Daw wala lang ang plakabatsa nga may... daw limod. Humok kamot si Dr. Yap Yes, Action Eric. Naapiaran ko daw pagtublok sa akon kasi mga upob natin sa Action Radio daw wala sang dagong gin-inject. Depende na Action Eric sana sa nag-inject, no? Papapulso guro, no? Yes. Papulso kang si Dr. Yap mag-an kamot, di bugat. Ginasasyon ka rin ang complete name, Action Eric. Congratulations kay Dr. Yap. Dr. K. Mariap, sakto ni. K. Mariap. Sa Action Eric mo, anak na sa Seneco President, Jojit Yap, Action Eric, kag ni Sir Horace Yap, no? Bata ni Toto Horace Yap? Yes. Ay, isa pang ikalaki to bla, ang nagtublok sa akong to bla. Sino? Ano to ng nurse to? Nurse pa siya do, hindi ko siya kilala Action Eric. Amo to sa, kami man to kamot, mag-an man. Mayo very good kagati sila ni Action Eric ang naga-double good blessing nila sining effort para makabulik sa COVID-19 vaccination. Iban din sila din naga-volunteer, naga-receive lang sa mga allowances. Ang volunteer to taga sa mga worker to sa syudad, no? Ang ibang Action Eric do mga BHW to. May mga BHW to sila, ito nakapula. Iba na kapula, iba na nagatrabaho sa City Health Office. Kay kada vaccination team, may mga members na Action Eric. Kaya mo to BH to kagaguro, but kung taga City Health Office to. At kung damo to sa Action Radio, nya ba rin tanang Action Radio, ginapapatian ko gido.
Oh, do ko nami bla feeling mo. Yes, action Eric. Amo na sila baka-baka. Amay mo action Eric kay ginataga ka ba nila sang freedom kung ano nga vaccine nga booster shot ang gusto nimo. Oo, nami lang dil mag-approach. Like hambato ni Dr. Yap nga tikon Sinovac ang gina-prefer is base study isang Moderna. Nami gito si doktor. Nami gito si Dr. Yap bala. Nami siya action Eric. Bilid ko siya niya ano nyo ganin nyo. Tiyasli ko do halos kami Aksyon Radio Dok. Sinovac. Nya ang namin sa inyo nga booster shots, Moderna. Kanami nga doktor, very good. Gina-educate pag action Eric sang sining vaccination very team. good. Ang vaccine kon ano ang mas makapayo siya no action Eric. Bilib ko kay Doktora Yapa. Pero wala niya ginapilit yang akon amo na ang ginasuggest niya nga Moderna. Okay man kun Pfizer. Kun iban man dira nga no based na action Eric. Pero sa the way nga mag-explicar sa Baladel, maingganyo yagid ka. Kung baga daw ka makatawo wala action Eric ka malumanay. Sila niya nami akong alibawa ang imong first second dose ay base Sinovac. Nya nami da i-booster siya sa Moderna kay Moderna nya isog sa kag nami pagay kay makadugang pagid sang puwersa sang imong lawas. Kagagan sa Omicron variant action Eric kun amo nang imong sining vaccine Sinovac kag Moderna according kay Dr. Yati mas makabato siya makapag-vaccine mo against sa mass transmissible na makalalaton nga Omicron na variant action na. Kaya wala sa kayo na, nag-prepare to kayo na, Pfizer mo. Pfizer. Kaya pag-explica rin Dr. Rayap, dati namin na Moderna pagidya. Di ka makaiba na Moderna na. Yes, action na rin. Kung baga, may mga additional no, nga mga hibalo regarding sa pag-avail no, sang booster shot. May pulot na ka doktora ng apelido, Yap, sa EOC, very good dagid kayo. I mean, ang attitude bla, although nga mabalaan mo magkamakita mo sa itsura nila, the way nga mag-iho sila, kakapoy na sila, pero at least paano ginainganyo, gila yung tao, kag-explica yung mayos tao. Very good, gid. Mayo, gurong pagtatako ni Ma'am Georgie, kag ni ano Ni Totoo siya. Natural nga. Guro ka tudlo na guro si Ores, kag si Ma'am Georgie, kung magkilala, magambag sa tao, amon mo gid ha. Kilala kang imong convincing power pag waon mo gida. Nga mahaylo mong tao ka mag-upod mo damo na blang style. Yes, action Eric, no? Nami, so, wala hati. Congratulations kay Press Ives. Congrats gid kay wala labot yang may mga media personal action Eric nga naka-booster shot. May bandit to nga may utod man nga mga family members o relative naka-avail man. Pero yan di mo na kinanglan nga magpila pa sa mga vaccination site action Eric nga mo blakon magbukas ang mall. Lawig na ang pila. Basta gani may mga muning activity nga gina-organize ang isa ka grupo, na cross club man dira or iba dira nga mga organization dapat i-avail ang ining oportunidad para no need ka na nga magpila action Erica. Pero kung duman po last time action Erica hindi pa tanto kadamo ang supply sa bakuna. Like nang pila kami 8 hours, 8 hours. Pero kung lapit na ganes mo ang COVID-19 vaccine na lisensya lang simo sining employer kumbaga kay ilam na action Eric nga maintindihan nga ti makano ka dira maka-leave ka dira abi or maka-break ka daning para magpadulong sa mga vaccination site action na. Ang nami man kati wala baging dingot sa EOC kag LGU ang para sa media nga booster shots. Ang matambal ni NPC President Ives Montesillo at ako nga bulig action Eric especially sa incoming elections. Nga kalabanan sa atin nara sa field action Eric lain nga mga tao nga aton sining may encounter, may istorya, may interview. Kaya mas mayo din nga boosted ang aton sining lawas kag mas protected kita against sa naman nga klase sang COVID-19 na variant action na kaya baka bala election di na niya 8 ka oras kundi pulawana ni action Eric kag atis ang aton sining 48 hours sa pulawana ni bro. Kumbaga may panamin kita action Eric sa naman nga variant kag COVID-19 na virus action Eric. Hopefully damo kita nga mga pumuluyo ang makamatama dira padulong kadto sa mga vaccination site kag magpapakuna kontra COVID-19 Base bala mabot ang chimpo bala sila naman ang kumilik ang hindi fully vaccinated hindi makabuto. Kung disgrasya. Ti karon kun ako politiko, tagaan ta ka kwartada para nga magbuto sa ako, magsili karon nga ti ikaw, mabaksin ka wala kompleto. Hindi ka kompleto, dito ka tagaan kwarta.
Kundi kayuhan, lihi ka? Oh, may nag-message ka na sa atong Facebook page nagapamangkot kung tuod ko no. Oh. Nga kung wala ka mabakunahan, hindi ka kasakay sa gym. Oh, So far daw wala pa. Wala na ya, wala Hindi na. niya tuod. Hindi niya tuod ya. Nga kung unvaccinated ka hindi ka kasakay sa mga PUC. So, Pero i-expect mo gina ba si pila kadlo matabo na nga patakaran? base pa lang. Pero sa subong pala nga wala matabo, mabakuna na. Pero dito sa may Bacolod City Action so far gamay na lang ang mga porsyento diri ang mga less wala pa yung mga unvaccinated. Kadati amo na subong gina-campaign ang booster shot action Yes. kay kumbaga added protection si musining alawas Correct. against COVID-19. So, salawat congratulations, no? Kay Akis Arne Actionary mo nga tiyara na Oo, mga tubangan nga magpa-booster shot Amo sila nga oportunidad na hindi ka pa. hindi ka pa. Ginahong itas mo, hindi ka pa. Hindi ka pa maganga. Nga ka na lang. Oo. Kag mag-inom sang paracetamol. Ayo. Okay na, may ginatag na nga paracetamol actionary nga tikon ma-feel ni mo nga Oo. makataasin mo sa nga temperature paracetamol every Gani. 4 hours. Oo. Kag subong nga iwat subong ang paracetamol okay na may free dito amo to i-avail mo mana Gani. ang libre nga mga bulong para Libre ba? hindi ka na kinahanglan pa nga mag-libre pa sa mga butika diri sa may syudad kundi indira ang may banded man or generic nga mga bulong action Bilib Eric. ko kito to Ives I-sustain sa guro mayo pay. Maguguray, i-elect I-sustain ta. Wala na eleksyon. Wala election. Next year na lang eleksyon. Next year, ako paborgit ko yan. Ako pabor man ko. Paborgit ko yan. Oo. Ako lagi ko yung question. Di Oo. natin nga liderato kag administration. Gani, namin mo lang to Ives Gagata ang utok. Oh. Ubin pa do, ama man si mo. Kala. Oo. Kumbaga action Eric, amo na blado matter of communication lang sa mga authority. Mag-request ka dira sa mga vaccination team. At least Yes. static bala ang pag-akto. Kagamo lang ginatawag nga partnership action Eric Yes. between Negros Press Club, local government units ng Bacolod, mga vaccination team, hanggang Bacolod Emergency Operations Center action Eric. Yes. So, after nga boosted na kita, anong sa gyapon na follow na kung sang minimum health protocol. Correct. Kag wala siya nilagay, may mga report na nga nagaginawa nga bisan boosted ka na may possibility sa gihapon kung di ka maghalong nga matapikan sa COVID-19. Pero last ka na yung ma-hospitalize Correct. pwede ka nga asymptomatic or Yes. mild symptoms ang imo sining mabatsagan actionary ka. So far, away na actionary ka observation report sang patrol nga madulong subong Biyernes ang hapon. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Mga ka-action, sa rin kami nga bayan sa Pinas Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Dagang salamat kin Action Day Salazar reporting live sa Patrol 2. Back-to-back action ninyo Bugina. Balikan na ka sa Action Day pa may time. Action Radio Philippines na namin 5:31. Sa ato nga pagbalik mga action balita na. Gikan sa ato nga mga Patrol Unit Reporters. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa Subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mapuslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na ikaw na ang
First, unahon ta report update gikan sa Kapitolyo Provincial. Line number 3, Action Eden Abuso. Mayang hapon, Action Eden. Action na, Eric. Okay, dali lang. Kaya nga ako nga booster kasakit. Wow! Di pero nakuha mo ng booster mo di nga hindi sakit? Oo. Ah? Booster sa bulsa. Kina. Thank you so much kay SM. Okay. Pero anyway, Action na, Eric, gin na palayag ni Bagos City Mayor Nicolas Nulo nga nakabaton siya sang sulat gikan sa isa sa iya sining empleyado nga naga-question sa iya sining executive order kundi nagamando nga dapat tanan nga empleyado magpabakuna kay kung hindi magpabakuna every 15 days mahatag sila dapat or mapass sila sang RT-PCR negative swab result. Gin question siya nga nagpatuman sa mo na nga pulisa ti mali yulo Action Eric may ara ginaisang malisaya mo may ara ginaisang hindi yapon magpate pero nagapate siya nga jutay naman lang sila ang nakabudlay yung explikaran tungod nga lapit na gani 70% sa ila target population ang ila sini nga mabakunahan tigo pa responsapon bala lapit na or kung kita pa lang may declare locally sa syudad sa Bacolod, lambutan ng herd immunity. Sobrang ta ka na Action Eden sa herd immunity. Oo, gaso lulubra na tayo. Pero DOH lang makadeklarar sila. Gani, pro inspire sila, pero sige pa gani ato niya babakuna, gyapon? Gani. Jutay na lang jutay na lang. Sige naman ang booster shot. Pero kung tanawon mo, bilhin mo tigapon sa pagbaban, kaya iban to, 4th dose na yan mo. Kaya daw, pisa pa lang sa 3rd dose naton. Pero at least, may ginalakpan ang kampanya sa aton sining mga official na magpabakuna kag magpa-booster shot. Tinakukid ba lang bulig? Kaya nagligad to, may ara daan yung balita nga 93% sa nagkalamatay tungod sa COVID, wala mabakunahan. So dapat pabakuna gid para may ara kasang backup kag may ara kaya sang immune system man bala nga magbato man sa COVID-19 na virus. Kag nagambalya si Mayor Yulo Action Eric na dapat subong pagidaan i-avail na niya ang mga bakuna kay libre pa base mag-abot ang panahon na maubusan kwartang Pilipinas, wala na may mapautang. Mahulak pa ba lang may bayad ang bakuna? Kaya gusto niya yapon mo kung paminsaron mo. Correct. Kaya subong gani, LGU to LGU lang ang baklanay kaya may pundo man mo. Pero hindi naman nila pangamuyo nga magdugay pa ni, pero eventually vaccine niya sige-sige na ni. Kaya para kung ano man ang virus, may ibato kita. Correct. May ibato ang immune system natin. That's why nga take every chances and opportunity nga libre pa ni kay wala may madula si mo kundi madugang ang imusig na proteksyon. Isa kagapon ang na-record sa bago 11 sa kaso sa COVID-19 naghambal si Mayor Yulo nga dako idyang tsansa nga for the next days madoble pag-ibni kasi siyempre ang 11 to may mga nalaknan man nimo. Times 2 lang ni pero ti handa man ang ila sini nga LGU ang ila sini nga CHO kung anong dapat himuon. May mga procedures na sila paano matapna man ining COVID-19 kasi given na may ara naman subong pagbago may EO dan si Gov may mga paghugot naman sa travel restriction may i-quarantine naman sa i-isolate wala ginilagin buhidan ang quarantine sa isolation facility para mapabilin sa gyapon niya social distancing hindi maginutok hindi magsinala kung magabot naman ang only what palayo lang na magsaka naman ang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental, subong man sa syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial at sa Dinabo sa mga ka-aksyon, di naman sa Pinas, labutan ka sa ngamon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Action Eden Abuso mo may mga tao po yung nag-question kung kaysa sa policies ng gobyerno no? Prerogative niya sa LGU magpapanaog whatsoever memorandum basta sa ikaayong lawas sang tanan. Kaya mo na siling ko bala amo manambal ni Action Eden nga maabot ang tiyempo nga pila ka badlaw kung magpapakuna ka may bayad na kana
Mayong hapon dira kay Day Rochelle Fulgencio Susana. Kay Madam Elizabeth Gamala. Oy, kay Toto Sani Losada da. Mayong hapon kag happy birthday. Why kita da? Pani digard ni Vice Gob Ferrera. Si Toto Sani Losada gahiwa sa kadlawan karon gid nga adlaw. Happy birthday. Jocelyn Liboon Dispoho da mayong hapon gid kay Bibi Gregorio Yulo sa poblasyon Don Salvador Benedicto ara sa Milili Oligo kay Bari Colado itor sa ita da gamonitor sa La Carlota City si Madam Divina Gracia, Madam Grace Causin mayong hapon dira. Melvin Peñapelda, Toto Dines Richard Tiboroma kay Reynaldo Riparo. Ara sila. Si Madam Dayna Dinyula Martinez, ara mano. Kag si Athea Kim Iriman, Kenneth Valencia, naga-monitor man. Sila ni Belma Beldia Joshua. Ka-monitor gid sila. Salamat kita. Sir Edwin Pineda da, sa New Jersey, kag si Franklin Tilohio. Ka-monitor man sa aton. Si Alin Louie Himutia, ara man. Ginawon kawayan. Kami lang ang Antipas Alipato family. Lumina titapos ni sila ni Martin Aliling kag ni Jolie Militado Patrimonio. Mario Gare may hapon dira kay Imbong Jucampo. Raquel Di Maala paring kinalong sagay sa Tokyo, Japan. Kag sakay Arlene Cabrillo sa Hacienda Guba, Purok, Dalanon, Central Maao, Bago City. Alin sa report ni Action Ed, saluta kay Action Art. May clarification dia. Ang syudad sa Bacolod, parte sa nagwa ni nga balita ang alert level, ba? Action Art ba yung hapon? Yes, may hapon lang Action Eric, no, kag sa aton nga mga ka-action. Pero antes sila monitor ka mo sa firing line karon kay may bag-o lang gid ginpagwa nga executive order si Mayor Bing Lunadia. Sining nga hapon lang gid actually ini na pagwa sang PIO kag na publish. Ang problema kay kung halin ka sa malugar nga napaidalom sa alert level number 3. Okay. Ang travel regulation ginligwat Action Eric. Aragoy. You will be required to present negative RT-PCR test results. Kung bisan fully vaccinated ka, bisan pareho sa aton nga na booster na, same protocol o kung guidelines. Agoy. Tiyan mo na, kami discuss na ni Action Braya, kay hindi ko pagid ma-open totally, bala ang kabugusan sining copy, at hindi ko gid ma-plastar. Okay. Pero diri ko anay sa palayag ni Executive Director sang EOC nga si Ma'am M. Kay kaina naglapta sa social media, ang Bacolod City, ginpaidalom na sa alert level number 3. Which in fact, suno iya kay Ma'am M. Ina siya Action Eric, ang resulta pa lamang sang assessment kag daily situational report sang Department of Health sa Region 6. Kay siling niya ang final say sa Japon kag ang final nga say ara sa National IATF nga mo ang nagapapanaog sang classification guidelines o kon alert level classification sang isa ka syudad. Siling niya pero why pa man ini magdangat dito sa national for proper action. Dako ginang posibilidad nga may ara sang matabo nga pag-elevate sa alert level status sa Bacolod. Bangod kay ang daily cases na tundri Action Eric, puwerte ang pagtaas o kung spike. So kung ang assessment sa DOH Region 6 ang pagabasihan, ang magwa gidiyang may tendency nga in the coming days basi kon magdesisyon ng National IATF nga ipasakaon o kung pataason ng aton alert level classification from alert level number 2 pagkanto sa alert level number 3. Kay ang daily growth rate kay isang cases naton puwerte gid makon mo halin sa 16 na gulpi 34, di can you imagine na sobra ka tunga ang taas niya. So kung mag-continue ini, may tendency nga ang National IATF mismo maghahimo sa desisyon nga ipaidalom ang city sa alert level number 3.
more now siling ni Mamemang, wait and see sila kay silang nga kung ibutang tala subong, kabalo ka kung daily situational reports ng DOH ang basihan mo, kada adlaw galain-lain na mo may recommendation. Gani sila last time nga dapat ang classification sa Bacolod will be alert level number 1 from alert level number 2, but since nga wise ang official pass ang decision coming from National IETF, in-maintain yapon no ang alert level status sa Bacolod. Yari ang explanation ni AUC Executive Director M.Ang Bakinsini. Actually, halina siya sa situational report ng DOH Region 6, which is every day na. Logo pagbuhan sila si threat. So, ang ilang assessment is alert level 3, kay base na sa aton 2-week growth rate, no? Kaya ang growth rate ng cases, nagsaka mag-isubong. So, for example, ang growth rate is in percentage. So, kung 2 cases per day lang tasubong, pag nagsaka kita sa 10 cases per day, that's 5 times na nga increase. So, ako na kayo, muna percentage ng ginabasihan. Ikadua, ang average daily attack rate. So, kung nagsaka ang cases mo, nagsaka man na siya. Kay naghalin kita sa Manubo, syempre, ang tanan ni indicators, nagsaka tanan. So, gin-elevate na nila. Eric, kabangin sa parayad ni AUC Executive Director. Medyo ifit man oras mo, kaya mo na nanay, kasi karon sa firing line, discuss na if in case para pagit sa mga additional, especially ang panibagong executive order sa alkalde sa Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon lang tayo hupon, mga ka-aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ng serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kita Action Art na bantayan nyo ko sa firing line ni Action Brian ang pagsipad-sipad sina ni Action Art sa pinaka-latest nga development. Anunsyo sa ato ni Alkalde sa mga travelers halin sa mga lugar nga padalom sa alert level 3. Oy, presentari ka mo RT-PCR test nga negatibo. Bisan kompleto ka pa sa vaccination or booster shots. Para maintindihan nyo, bantayan ako sa firing line ni Action Brian. Happy birthday, Ma God's will. Good health na kay Daddy Bal kag Mami Juana. Kay pati masalis na may hapon lang Balik kita. Dugangan tato ang mga aksyon balita. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Diyos, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, Gusto ko pa, chimpo ko alang-alang na.
Action report after edition, Biyernes kay presentation, magata copy temporaryo, balik ini buwas. Ato sa patrol la unit report sa action nga palagay ko nga hapon action. Eder Amoso, action Artay Hupon. Action Dale Salazar, back to back sa mga piloto. Action ninyo Bugina sa Patrol 2. Modern sa mga technical partner ng studio ay si broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa itong nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Sa ngalan ni Loverboy, action Marlon Hinibaya ang regular anchorman sa Seria Palatutunan Talos kita dire temporaryo. Pero magkakita na kita karon alas 10 to alas 11 Action Night Patrol Program. Standby na sa Action Balita Evening Edition o punta kay Action ang Defensor. Magasunod man tayo ang palatuntunan Action Firing Line ni Action Brian Morden. Ako naman si Action Eric Magbanwa, mga ka-action sa digang mga bayan sang Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon